Mahigko nga tubig kag basura ginareklamo sa mga residente sa isa ka subdivision sa Banwasang Pavia, Iloilo. Ining tutukan ni Daryl Marie Sarmiento. Makita sa ini nga video nga ginpadala sang concerned citizens sa one Western Visayas ang nagatumpok kag nagabalingaso nga basura sa isa ka subdivision sa bahin sang barangay Balabag, Pavia. Pagsunod mo gid sa exit niya mismo, dra ang ilang astakan sa basura. Apang sunod sa tagreklamo, hindi lang basura ang ila problema, bangod ang tubig nga ginasupply sa subdivision. Ang mahigko na, mabaho pa. Yung kwan ng tubig mabaho, napagbukas mo sa gripo, tapos ang tubig mo may mga ano ganina, may mga daw mga Lumot? nang daw warm bala, may mga ano na, kiti-kiti. Sunod pa sa tagreklamo, makapila naman ka beses nga ila gindangop sa developer kag barangay ang problema apang nag-abot lang ang pandemya. Wala sa gihapon nagtupa ang pasalig nga aksyon. Maksyonan gid ni tani kung anong maaliw ma'am. Upod kay Hans Disyerto, Daryl Marie Sarmiento, One Western Visayas.